Anay droga sa BJMP diri sa Metro Bacolod. Di kagina daw damo ginto ang nagkalakuha or nagkalakitaan sa sulod sang BJMP diri sa Metro Bacolod Bakaksyon sa Barangay Takuling. May mga kudkuran pa iya. Gano daw sila luto kabinignet. May mga binangon, may mga kun ano-ano na lang, no? Diin ini nag-alalagi man. Di ba may ara kita Action James da? Action James, basta may mga litrato da kay na sa BJMP, damo to sa Action Eden mo. May kudkuran, may kutsilyo, may mga cellphones pa to. Damo man ka stricto ang aton nga BJMP kaya pagintindi naton tanan nga nagasinulod dira ginakapkapan gid. Bisan gani mga bugas, bisan luto nga pagkaon ginakuti isa-isa pero nga makasulod pa ning kudkuran. Do isa man lang ang entrance kag exit dira do ka kung isa daw ka kuano daw ka awkward no do hindi ko maintindihan kung paano tapos amo na si BJMP personnel wala ideya kung paano nakasulod. Kag ang iban nga balita makaksyon kagabi na ginistoryahanay na ginman no amo tong hambal naton bla nga dapat istoryahan na ni sang PNP araw kita sa aton nga kwan sa aton nga live subong, may mga binangon, may mga luwag sa pagkadamo. May mga martilyo pa de. Mga improvise tanan-tanan mga kaksyon nga mga patalo, may mga gunting. Tiini nga mga bagay kamadlagko man ni Action James, no? Hindi ang dagom gani makit-an pa na gyapon eh. Tiini mga gunting, mga kun ano na lang. Aba nga aton gusto tayo pa-explicar galing kay gatawag kita sa BJMP, medyo alang-alang ang ilang sining line. Sige, pakarunan ta na Action James, thank you gid no sa pagpresentar mo. Anyways, kagabi nag-meeting na no ang BJMP man kag ang PNP diri sa Bacolod City Police Office. Ginpatong-an mismo sa ilang sining nga mga officer ato balang palayag ni Sir Puerto sa Police Station number 8 and nag-react din taga BJMP. Mo to hambal ko ba nga dapat temprano pa pungkuan na ni sa ibabaw sang lamesa kag istoryahan kapihan kag i-correct ang dapat i-correct mga kaksyon. Kamatian tani karon kung ano ni, kung sino lang may sayop diri mga kaksyon. Ang iban nga balita, ang fully vaccinated travelers hindi na pagpangitaan sang antigen kag RT-PCR test pagsulod diri sa probinsya sang Negros Occidental sa idalom sang alert level number 2. Action firing line. Nagapaning hamot nagid ang ang new normal no kabay pa do na batyagan ko nagid kabay pa na batyagan yung manda nga nagaamat-amat nagid man tunaw ining si COVID-19 kabay pa amo nang ginapangamuyo naton. Action firing line. Diri sa Bacolod mga kaksyon, ang Bacolod LGU ginkakasman ini mga ispas kag ang negative nga rapid antigen test ang resulta para sa fully vaccinated man nga mga inbound travelers. Samtang task force basura naghagan-hagan ang nabaton nga reklamo sa wala makolekta nga mga basura mga kaksyon. Ay mayuman. Sige, may na kay may mga development ining basura kung may tanigin bulyada dito do sa tong dira sa may barangay Tresto do naghipos la ni gyapon. Action firing line. Kung way guro nagtika bang bibig ni Mayor Bill Linardia nga na disgusto na siya sang performance ng IPM nagligad to nga bulan. Ambot kun anong performance pero ti kudos sa taga IPM may mga bag-o sila nga mga salakyan subong nga mga dalagko. Action firing line. Salamat gid sa pag-akto kay ti ginabayran inayasang Bacolod non hindi na libre ang inyo sini nga pagpanghakot mga kaksyon. Action firing line. Balikan ta na karon parte sa isyu sang kalamay kay nasang aga na interview ko sa Attorney Dino Yulo ang former SRA officer diri sa aton kag suno sa iya kulang gid ang support sang gobyerno. Ang importation kung kaisa kinahanglan na kung gisa hindi nakadepende sa panahon. Tingnan ba nito ganing ulo-audit ning balibad sang Department of Agriculture nga kulang ng kalamay production. Siya Negros Occidental daw ay gid matamaan ang mga tubo ta diya. Sini nga adlaw pagintindi nakon ang opisina o kon ang Vice Governor's Office or ang mga board members naton
sa provincial government mga kaksyon, nagsagod ang panglalawigan, rather, nagpasaro sang isa ka resolusyon, no? Nga kuan mangyapon ni nagaayo mangyapon sa pagpauntat sa importation sining kalamay. Ti maayo kay natalupangdan. Ang UniFed mga kaksyon nga lokal diri sa aton do sa San Carlos gani mo, no? Naghimo man sang tikang nag-ayo nga papanaugan sang TRO o Contemporary Restraining Order sa pagpa-stop man sini importation sang kalamay. Amo nang nami himuon ang iban nga mga kongresista di sa aton nga may direct dito sa may kongreso do way gid permino kadugay gid permino. Do kaalang-alang gid dapat sila ni mga representante ta pagkabalo nila amo ning problema aparte kalamay. Oo, Negros Occidental tong ila sining production to do gina libre na lang iban do ka simple na lang yung pagbakal ka barato na gid katama. Anong mahimo ta siniman mapasar ta dibisang kwan mapatigayon kita hearing o ano nga sitwasyon, amo na dapat ka update ang mga kongresista ta. Ano kalinong gid no do kalinong gid kayo. Basi isako sila subong sang ilang pagpangampanya, probisan way pangampanya do linong gid ang halos kalabanan. Sige balikan ta na karon ka aksyon sa aton sini nga pagpangalaga diri sa Action Firing Line. Action Brian Borden, Action Firing Line. Mayong balita kon COVID-19 ang paghahambalan kay subong nga adlaw yara na lang sa 2,000 ang bag-o nga kaso ni COVID-19. Action Firing Line. Yara na lang sa 72,305 ang aktibo, 6,293 ang nag-alalayo subong, ang patay yara sa 55,146. 2,010 na lang gida, baw tani buwas bala, mahimo na lang ni zero na lang directly. Action Firing Line. Amo nang aton gid nga pasalamatan, no? Sa mahal nga Ginoo kay ginapamatian gid ang aton sini pangamuyo mga kakson. Action Firing Line. Sige, si Presidente Rodrigo Duterte liwat nga nagpakitluoy na naman sa publiko mga kaksyon. Nga kung pwede magpabakuna. Puwerte si Duterte, no? Pila na lang ka bulan ang tiner niya dira sa Malacañang pero ti ara nagaayo kag nagaalungay gihapon sa publiko nga dapat magpabakuna. Ilabi na gid nga ti subong ang aton nga sitwasyon medyo ara pagyapon si COVID-19, no? Di tagid malikawan pagid. So kinahanglan ta nga magbulig sa gobyerno. Action Firing Line. Si Presidente Rodrigo Duterte nag-joke na naman, don't know kung joke ini. Siya kung hindi ka mo magpabakuna, abi ako na lang makadto das balay nyo kay pang injeksyonan ta kamos dulungan. Action Firing Line. Manaog na lang pila kadlaw si Presidente Rodrigo Duterte pero ang iya sini nga mga funny lines bla inang patawa ibla, no? Amo ning isa gid nga makatatak sa iya mo. Hindi ta gid ni malimtan ang mga jokes ni Presidente nga kung kay isa ginahimo seryoso sa iban. Action Firing Line. Siya kung di ka mo magpabakuna, ako na makadtos balay nyo kay pang injeksyonan ko na mga dulunggan nyo. So wala ta pa malabot ang herd immunity. Amo nang ginaayo niya. No? Si Presidente Rodrigo Duterte, puwerte gid ang alungay niya sa aton. Action Firing Line. Sinimatin niya, according sa report, 61 million na ang fully vaccinated nga Pinoy, while may araman sang 61 million ang first dose mga kaksyon. Action Firing Line. Tekon second dose mo ni sila, kundi 120 million na. Doon nagsululubra na niya. Dala na ni ang mga booster shots maybe siguro. Action Firing Line. Kaya daw kuan malanta, 110 million man lang ang pinaka-latest nga kadamon sang Pinoy Pilipinas. Basi, ang data, diyo doon nagsululubra. Oo, sino nang ibande? Sige lang, pabayaan talang na anay, no? Sige, according iya sa World Health Organization, reaction James may nga balita, nga ang pungsod Pilipinas, nagapatimaan na gidman, nga nagaamat-amat nagidula si Omicron o kon COVID-19. Inaya, WHO na siya nakitanta ang positivity rate kada adlaw, naganubo, Action Firing Line. Sa pila na lang ni ka mga binulan ang uluantos sa Pilipinas, maamat-amat giniya down si COVID-19 ti ina World Health Organization. Pero may ara sa gihapon sang sila ginbilin nga istorya, halong lang gid gihapon.
halong lang gid kay ara pada si COVID-19. Action firing line. Okay? Sige. Ang iban nga balita makaksyon sa aton nga pagpangalagad kundi subong adlaw nagtimbuok na naman ang presyo sang kwan, sang gatong, sobra piso no? Ato hambal sang aton patrol kagina nga ang diesel diri sa aton 54 tubtob 55 ang litro puryagaba no? Action firing line. Ang gasolina naman niya 64 to 67. May ara sang gasolinahan nga 64, may 65, may ara sang 67 iya ang gasolina mga kakson. Action firing line. Kundi nag-react naman ding iban nga mga grupo labi na gid sa hanay sang transportasyon pero diri sa aton sa Bacolod kag Negros why sila maggana magpasaka plitihan na siya makaluluoy ang mga pasahero siya ang tusonta na lang ni. Action firing line. Pero ang Malacanang nagpagwa sang report sini nga adlaw gid lamang nga may ara sang 2.5 billion pesos nga fuel subsidy ang gobyerno sa mga driver makaksyon paagi sa Department of Transportation and DOTR, no? DOTR mga kakson. Action firing line. Inigin na kuha sa General Appropriate Act o kon sa idalom sa General Appropriate Act mga kakson sa diin ang ining subsidy para sa mga drivers ang PUV. Pamati ka mo na ha, Public Utility Vehicle, ang mga taxi driver naton, tricycle driver, ang mga full-time riders mga kaksyon, mga deliveries naton, kag iban pa nga nag-ilibot sa matag adlaw nga tanan. Action firing line. Batoy maayo ini nga balita, ano? Abi i-check ta na abi kundi dapit ining subsidy nga ini, no? 80 suno sa kabalo ka mayara kina basis ang gobyerno if makalambot 80 or lapa 80 ang US dollar kada barrel sang gasolina o kon gatong ang ginabakal sang gobyerno may subsidy ina nga ginapapanaog ang gobyerno. Action firing line. Lang tawon tani kabay pa ha, magaabot ini kay para makayuhom-yuhom ang mga driver ta. Amo ning sabat para hindi sila magpasaka sang plitihan. Action firing line. Sige, ariyo istorya kita eleksyon mga kaksyon kay ang Money Laundering Council o kon AMLA mga kaksyon nagpadala sang advisory sa mga bangko sa sining mga red flags nga ila malantaw or natukiban or makitaan ka posible gamiton sa ginatawag nga vote buying mga kakson. Action firing line. Sa ini mga digital vote buying nga katabo subong may mga GCash kita, may mga Paymaya no tawag sila dira kun ano nila mga digital lang nga mga bayranay, siya pwede ini gamiton sa vote buying mo. Isa ni karon sa ginatun-an man sang COMELEC kung paano ini mabantayan. Action firing line. Sa may ara sa mga big transactions nga lipot lang ang panahon kumbaga do kadasig lang pero kadlagko bala sang transaksyones. So, unusual nga mga transactions siya ina posible ginagamit sa hindi amo ang transaksyones paagi sa digital sa mga panahon pero ginabamakal na ang inyo sini nga buto. Action firing line. Lasi tion sin Action Radio Philippine Standards sa aton sini nga pagpangalagad. Action firing line. Sige, unahon ko lang bisi aksyon na Marlon Hinavia sa sinima tiniyon mag-aksyon kay may mga panibag-o nga mga guidelines sa aton sini mga inbound travelers diri sa syudad o kon Negros Occidental umpisa buwas sa kaagahon. Action firing line. Di ko anay mangita mga interview kay mas importante ng ilang mga balita subong ho nga ma-inform ta ang publiko labi na gid ko may mga pamilya sila nga magapauli diri sa aton may mga panibag-o nga mga requirements nga mas ginpahalog pagid para sa inyo sini nga mga pamilya nga magapalauli. Action firing line. Abi check ko anay bis action Marlon be kay daw ilo importante niho. Damo gid sang nagapalauli nga nagapinamangkot mo. Ti kumusta action bray? Ma-alert level number 2 na kita. May RT-PCR test balbalagi hapon nga negative result. May ara pa balagi hapon sang mga antigen nga ini. May quarantine pa bala, home quarantine, etc. Action firing line. Di aring sabat sa balita ni Action Marlon Hinabia, gikan iya sa Kapitolyo Provincial subong nga gabi. Action firing line. Ayoon ta siya. Capital reports. Ang mga balita ni Action Marlon Hinavia maka-action dulong gid sa aton sang D3 Bayo
duga nga proteksyon sa inyo sining nga kaugalingon. Pamati gid kamo da ha. Ilista nyo kung anong kinahanglanon na lang. No, do kanami mati ano, anong kinahanglanon na lang. Meaning pila na lang gid ka requirements ang ginapangita maybe. We have on the line Action Marlon Henavia. Action Mar, maayong gabi dira sa imo. Aksyon na Bray mayong gabi, subong nga hapon na gina-isyo ni Governor Bong Lacson ining anom ka pahina nga Executive Order number 22-04 series of 2022 mando ini nga paidalom sa Negros Occidental sa Alert Level 2, umpisa buwas nga adlaw, Pebrero 16, Tubtob, 28. Aha. Isa action bridery ang medyo may mayad-biyad nga balita. Aha. Pag amo ni ang bintaha kung nagapabakuna ka na kontra COVID-19. Correct. Ining nabutang dari sa travel guidelines. No? Travel guidelines para sa mga fully vaccinated individuals. Aha. Kag mayara man sa travel guidelines para sa partially vaccinated kag unvaccinated. Tatlo abi. Nag-upod gali ang sumbray ang partially kag unvaccinated. Aha. Pareho lang ang travel guidelines. Aha. Bosilingon nagpapatuod ni nga mas bintaha pagit ang sumbray kon nakapa-second dose o kon fully vaccinated ka. Pang sa partially vaccinated. Kaya ang partially vaccinated kag unvaccinated, isa lang ang travel guidelines. Bisan nga alert level 2 na ang Negros Occidental. Ang document requirements para sa fully vaccinated individuals, mga inbound passengers action baya, mga nagasulod diri sa Negros Occidental. Sa gihapon ining ispas, hindi gid madulag ispas. Ara gihapon pagitaan sila gihapon ni. Ang ispas electronic o printed copy sa approved travel pass pagi sa sining ispas ining safe, swift and smart passage ispas travel management system nga approved sang local government unit of destination. Dapat aprobado na sang Banwa Arosunad nga imo sa nga padulungan or aprobado sang gobyerno provincial. Aha. Ang i-present mo pagid kung sa fully vaccinated ka, verifiable vaccination card o kon vaccination certificate. Posilingon, vaccination card o kon vaccination certificate nga authentic kag hindi peke. Amo gina. Tatlo, sa sining vaccination certificate, dapat may ari na sa sumbray nga QR code. No? Ang vaccination certificate dapat may quick response code. Una sa mga fully vaccinated individuals, travelers nga magasulod diri sa Negros Occidental, so sa lipot nga sugilanon, hindi na sila pagpagitaan ang sumbray sang negative rapid antigen test or RT-PCR test. Kaya kadumdum ka ginkasugtan sang Bacolod kag Negros Occidental nga rapid antigen test negative result na lang. Yes, no, ang correct. pangitaon. Subong why na ni para sa mga fully vaccinated individuals nga magasunod sa Negros Occidental. Aha. Dari kita sa partially vaccinated kag unvaccinated individuals. Gihapon espas. Pagitaan sila espas. Aha. Kag non-reactive RAT result. Amo ni sa no, a rapid antigen result antes ang pagbiyahe mo dapat valid siya 48 oras umpisa sa pizza nga nagpakwa ka sang swab. Umpisa sa pizza sang swab sample extraction kag dapat ginisyo sang DOH. Agsubray. Sa borasa, why na gid man nagsubray diri sa RT-PCR test no? Ang ara lang rapid antigen test sa mga
why pamabakunahan kag sa mga partially vaccinated. Now, alert sa mga lugar sa sobray nga halin sa alert level 2 na siya. Aha. No? Ang hindi na papagitaan, no? Nga fully vaccinated passengers. Ang sa mga lugar naman nga halin niya sa alert level 3, Tan. ini sobray pungkuan pa ni, no? Hambalan pa ni sang mga miyembro sa Provincial Interagency Task Force with Governor Bong Lacson. Kung alert level 3, dutay naman ang sobray mo, pito naman ang mga lugar sa bugos ng Pilipinas, no, nga ara sa gihapon sa alert level 3. Zamboanga City, South Cotabato, Iloilo Province, Iloilo City, Guimaras, Davao Occidental, kag Davao de Oro. Alert level 3 ini sila gihapon, umpisa buwas nga adlaw, tub-tub sa Pebrero 28. Mabala ni, pinasaad pa kita ni Aksyon Bray, siya man sa naglikag ng executive order ni Gov. Lacson nga dapat likawan gid. Likawan gid ang gamit sang peke. No, nga mga dokumento kay nabutang diri ang atubangon nga sanction sa kon kaso sa sinuman nga madakpan. Okay, basing iban bla. Mahiligon din Pinoy Action Mar maghimo-himo sa nga mga bagay mo. Aha. Oo, tiyan mo na. Ginpahalog na, hindi na paghingaliti, hindi na gamitan pagitag sumray sang hindi amo. Di na pag tinuntuhi da. Hindi na pagkatinumpuhi. Kaya basi kung malita pag-abot sa Marso, basi kung mag-alert level 1, ag mag-ganyo normal na kita. Correct na, no? Ti bakuna pagid ang unvaccinated amo man tong medyo mabulubudlay pagamay. Aha. Action Bray. Kaya may harap pagin man nagsumray nga inang schedule pa lang for second dose mo. No? Correct. Dapat wala itong nila ng pizza nga tira sila mapa-second dose para nga makabig sila nga fully vaccinated individuals. Yari ang person lamang sa ato sa interview kay nakaman si Gov. Action Bray kay nato sa Banwas Borsia mo. Aha. Ato sa kay sa Borsia may kitampungan siya nga groundbreaking ceremony. Ari siya sa ato sa interview. Well, for sure, we will now allow fully box individual travelers to come in without any presentation of an RT-PCR or an antigen test. And especially if they're coming from alert level 2, yes. And what's happening lately kasi very few na lang get ang mga positive cases, no? Kung kisa ganun, zero na. So, it seems na it's pretty safe right now. We're looking to that direction. It's to allow na lang fully vaccinated entry without any presentation of a test. Anyway, when I get back to the capital, I will discuss that. So, laban-laban, Boss Kadlaw, kung magka-report si Gov. Lacson sa Governor's Office, basi kung mahambalan nila ni, kining mga lugar nga alert level 3, kung bala, kining gina-apply sa mga fully vaccinated, pwede man nga i-apply sa mga travelers nga halin sa mga lugar na napaydalom sa alert level 3 Action Bray. Kung sa bagay, ang damo naga-travel sulod sa aton, di daw Iloilo naman lang, iban to nga mga regions daw talagsa nagiman to Action Marma, no? Correct. Kay na ganin na munuhan man ni Gov nga medyo lipay man siya kay nagbalik sobra sa double digit na lang. Double digit ang nagadugang nga kaso. Subong gani daw ka pila na 28 na lang, Negros. Kahapon 31, no? So naga-double digit, no? Kag nagamatamat man balik ka, kabay pa. Masisigi na ni. Yes, Action Mar. Ang ka-action yung kikan, Kapitolyo Action na Marlon Herubaya, mga ka-action sa rin kaman sa pinaslabuton ka sang amon balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Ang balita ng Action Marlon, hinabiya dolong sa aton sa D3 Bayo, dugang nga proteksyon sa kaugalingon. Action Firing Line. Salamat gid Action Mart. Amo to mga pagbag-o, umpisa buwas nga adlaw sa mga nagabiyahe naton pasulod diri sa probinsya sang Negros Occidental. Action Firing Line. Subong adlaw nagwa sa data sang DOH diri sa aton sa Western Visayas nga ang Negros Occidental may ara na gid lamang sang 28 ang bag-o nga kaso. Kag ang syudad sa Bacolod 12 mga kaksyon ti Mayo ini nga
patimaan gid sa aton, no? Ang kaangay sini kay tanagligad to ginakurdam kita, imagine mo naglambot ang sobra isagatos kung isa 200. Action firing line. Kaya gina-question pa sa publiko kung diin ini sila, gainano ni sila subong, anong sitwasyon nila. Action firing line. Oo, ti subong, yara kita sa 28 Negros ang Bacolod 12 mga ka-action goods. Gid nga balita para sa atin. Action firing line. Pagbalik ta dugay-dugay, ano naman iya ang iya sa Bacolod nga pagsulundan? Kay lain-lain iya pang gobyernong Bacolod kag probinsya mo. Hibaloon ta na karon with Action Dale Salazar sa aton sini nga pagpangalagad mga ka-action. Action firing line. Pero antes pa naman ang tanan, gina-endorso naton sa inyo ang life extension. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto ang important. May gabilang sa kay Elvira Hilugo, nagamonitor subong. Greet lang si Wildy Gases sa birthday Barangay Bata watching from Charito Heights, Granada. Thank you and God bless. Sige. Si Daisy Santuyo Lisao Araman, Marilo Travilla Catinoy, si Homa Lomina, si Miss Maricel Yorpo. Evening Sumbray, pa-shoutout family Yorpo watching from Kawayan. Si Maria Leia Marabailes Banag Glorioso, naga-monitor man sa Camellia Bacolod South, Barangay Tangub. Bon Ignacio sa La Carlota. Milili Oligos ang Bani Cave, Barky Tribe, araman si Mariano Mihika, salamat gid, no? Si Milili Oligo, ginagreet siya lang si Nam Vanessa Star kag Doc Matt Mayo Jinky Dailagdon, Noel Amar kag Alex Montesa. Si Barky Tribe, si Kimpo Yulo, ginagreet siya man pamati gid suwong. Erwin Noy Gonzales, shout out lang ko no hambal ni Tribe kay Tito Nono Yulo Kimpo Yulo. Sige. Si Ruchel Fulgencio Susana, Maria Luz Grijaldo Macunat Araman, Rofi Libran, salamat. Si Sir Melvin Piñafiel, Belinda Alcantara. May gabi action bray, gapamatigid kami diri sa Hacienda Arriva, shout out lang da sa bana ko nga gatong It's Go, salamat gid. Wow. Si Shani Lunas Arcega, nagamonitor man sa UAE. Salamat, gid, God bless. Georgia Gargasiran, Christine Minies Villalubos, palihog lang tamyaw, happy 7th birthday kay Christale. Oo. Retiban. Summer. Nagkalalubid 22 na. Marky Ambalnya, may gabi, Gustilo Yolo family sa Binalbagan, Ardong Yolo, Saint Yolo, Martin Yolo. Sige, Kimpoy. Si Impong Jocampo sa Maaw, Warren Ortiz, Ariel Babiera Magtules, nagamonitor man sa Kabungkag. Action Bright, tamyaw kulang asawa ko, Merlinda Kabungkag, busy good work nga monitor lang sa programo. Wow, salamat Si Manong Roberto Castillo, dira sa DSB sa may health center. Virgil Olpinda, nagamonitor man sa Celine Homes. Gihapon, tamyaw lang Noli Olpinda, monitor gid subong sa Iloilo City. Salamat gid. God bless. Sige. Lorna Diligencia, Paulspat III, Tiloy Balinas, Araman. Okay. Si Rolly Bermio, Action Bray, evening. Kung nalin ka sa Manila via Roro to Dumangas, then Roro ka naman pa Bacolod, need pabala ang RT-PCR test.
amo na tong na-report kay ina. Ba kung maghapit ka sa Iloilo, alert level number 3 pa sila mo. Pero kung way ka nagapanaog, rikta-rikta, tiway na siya. Na? Smigol Bagens, nagamonitor man, Anola Piliado, Araman. Sige, balik ko dugay-dugaya. Relax ko for a while kay para kaplastar ba ning akon sa ding puwak. Las 7:28. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kung mapuslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lahat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas ang kamot antes kag pagkatapos ang kaon,
kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanog gramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami na pabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pesyara tayo! Pesyara! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kaya kasi ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season,
dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, gain-insindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni Sige, ginatamyo naton si materiyon mga kaksyon, ang mga utod naton. Good evening, Action Bry. Monitor lang kami di always sa inyo nga programa. Palayog lang dayon tamyaw sa Isto Kuning family sa Barangay Mansablay, Isabela. Salamat gida and God bless. Sige, mga ukod taring nga tagpalamati.
Good evening, Sumbray. Pamati, gid kami din sa Sitio Dulom, Barangay San Miguel. Greet ko lang Papako Guroy, no? Pamati man sa bago si Nestor Santuyo. Daisy Santuyo niya. Salamat. Evening Action Bray. Monitor Proc Duluna na Shinda Gubang Central Maaw. Salamat. Greet lang Baby Kurt Nathaniel de la Torre. Sige. Action Bray, monitor lang kami sa program mo. Si Katong Negria, sang DSB. Sinong Dodoy Roberto da Castillo nag-monitor man sa City o Municipal Health Office mga kaksyon. Check naton si Matinaw sa Action Dale Salazar. Ano naman niya ang mga pagbago diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon, no? Ano bala ang mga requirements man, no? Pasulod diri sa aton naman ang aton si Banta Hibaluon abi. Action Radio City Hall Report. Action Dale may gabi. Action Bryce sa buong adlaw nagpagaman si Bacolod Mayor Bing Leonardia sa Executive Order number 8 nga implement Action Bryce sang alert level 2 status diri sa mga syudad sang Bacolod kun COVID-19 situation. Ang paghahambalan so yun siya mag-take effect man buwas sa nga adlaw kag magalawig October Pebrero 28 tuig 2022 Action Brian. So nakita naton diri sa pila ka pahina nga executive order ni Bacolod Mayor Bing Leonardia lakit diri Action Brian sa highlight amo ni ang pagkakasbala sang requirement nga rapid antigen test sa mga fully vaccinated. Kung madumduman under alert level 3 gina-require ang mga inbound travelers nga mag-present sa negative rapid antigen test bisan fully vaccinated. Pero under alert level 2 Action Bray, kumbaga advantage ni sa mga fully vaccinated. If halin ka sa Manila, Cebu o kundiin man nga lugar, dili sa pungsod Pilipinas, kung fully vaccinated ka, i-present mo gid lamang ang imo sining vaccination card, backtrack ID, kag dapat makapasar ka sa symptom screening Action Brian, kag batunon ka na sa LGU sang Bacolod City Action Brian. Kung partially vaccinated o kung 1 dose pa lang sang 2 dose vaccine, kag unvaccinated Action Brian, ang mga traveler going Bacolod City, gina-required lamang sila Action Brian sang negative nga rapid antigen test nga kuha sa sulod sa nga 48 oras prior sa nga pagbiyahe going Bacolod City. Isa diri sa confirm ni Bacolod Councilor Cindy Rojas ang chair sang Committee on Returning Residents nga ginkakas Action Rights ng LGU ang S-Pass requirement. Wala na siya subong sa Bacolod City umpisa buwas nga adlaw Feb 16 Action Briana. Ang gina-explain naton nga protocol no magambang kita all areas sa Malikaw Sur Cindy Rojas. Lakip Direction Bray ang Region 6 or from Iloilo Province, Iloilo City, Aklan nga magapadulong diri sa may syudad sang Bacolod Action Briana. Pero may diri sang option no ang Bacolod LGU under EO number 8 sa mga travelers nga kung pa-distraction may makakandak wala sang random nga rapid antigen test sa pag-abot sa airport or seaport. In kaso gid man no nga maluyag para sa syudad nga masiguro nga ginakaptan nila nga document nga negative rapid antigen test authentic Action Brian. Amo na siya ang explain ni Councilor Cindy Rojas nga random nga pagpaydalom sa rapid antigen test Action Brian. But silingon, wala sige hapon sa mga RT-PCR test result, kundi rapid antigen test lamang para sa mga unvaccinated tag partially vaccinated Action Brian. Aring tingog ni Bacolod City Councilor Cindy Rojas. Prior to arriving sa seaport, area of jurisdiction at sa Bacolod City or the Bacolod Sinai Airport, and upon arrival at set ports of entry. So, ang kinanglan lang yun for now is backtrack. No? And if you are fully vaccinated, vaccination card lang yun. Amulid na. Kung hindi ka pa vaccinated or if you are partially vaccinated, you need to present a rapid antigen test na result within 48 hours man lang of 40. Amo lang gid na.
Oh, bali if you're from Manila, na fully vaccinated ka, then napuli ka, no need ka na siyang rat. No need for rat, no need for SPAS. RT-PCR na? Oo. Wala na RT-PCR, wala na rat, wala na SPAS. So upon check-in, or kung diin ka nga port masakay, you only need to present your vaccination card. Action Brian, ang tingog ni Councilor Cindy Rojas, ang chairwoman sa Committee on Returning Residents. Importante nga daw nagtuman kahalog ng action dahil basta bakunado ka. Amo nang pinaka-the best daan, ha? Yes, Action Brian. Kay prior sining announcement nga alert level 3, ang mumalabalang na pa ngayon sa mga netizens, ng mga inbound travelers going Bacolod. Ngati ano pang rason kung fully vaccinated sila tapos hatagan sila sa requirement nga negative rat or RT-PCR test Action Brian. Ti ang munisipong masa nanginahalog ang mga restrictions sa ilabi na sa mga travelers nga nagasulod diri sa mga syudad sa Bacolod Action Brian. So ang effectivity sini until Feb 28 kag hopefully hindi mag-increase ang cases diri natin Action Brian kay mag-increase diba may mga changes naman nga ipatuman diri sa mga syudad sa Bacolod. Under sang Executive Order number 80 Mayor Bing, since sa gihapon ang curfew naton from 11 p.m. until 4 a.m. the next day Action Brian. Same na sa gihapon pati man ang modified policy sa liquor ban nga 12 noon until 10 p.m. gitamang pwede makabaligya, makabakal, kag makainom sang makahulubog nga ilimnon Action Brian. Kag ti ibandiri no like mga casino prohibited din sa gihapon ang mga horse racing, mga lottery, betting shops, mga gaming establishment, pero kung mayroon sang permit Action Brian sa IATF o kung sa Office of the President allowed no iningin pang mention nato na nga mga industry. Under alert level 2 ginpasagaan man ang indoor venue capacity until 50% Action Brian, either fully vaccinated ka man or unvaccinated, pwede na. For outdoor naman, venue capacity 70% Action Brian, like mga alfresco na tendering mga restaurant. No? So 50% kag 70% Action Brian. So far, muli ang pinaka mga policy or guidelines sa dalam sang alert level 2 no nga mag-take effect buwas gadlaw Pebrero 16 Action Brian. Kuana, ang pamangkot niliwat las 11 to las 4 gyapon no ang curfew no? Yes, 11 p.m. to 4 a.m. Action Brian. Pero na may exemption sa gihapon like mga night shift workers naton, media, call center workers kag ibang tagit nga mga nagatrabaho sa sina nga period Action Brian as long as sila sining nga ma-justify in kasagin man nga may mga checkpoint pala sila nga masumalang presente lang nila sining nga ID kag identification kung nga nagatravel sila sa among period no from 11 p.m. until 4 a.m. Action Brian. Sa ibang nga balita gikan sa Bacolod City Hall, may inform nga Action Brian nga Padlines diri sa may Bacolod City. Amo na silang in charge sa pagpatigayon sang cleanup drive once a week Action Brian. So ini siyang gina-compose ang Department of Public Services nga mga personnel Action Brian nakipman ang City Legal Office kag araman ang General Services Office nga mga personal Action Brian. It's either Saturday or Sunday ang pagkandak sang cleanup drive sining Oplan Linas Action Brian. So isa diri sa mga members sa si Sir Wilfredo Gilingo nga magluwas sa head siya sang Task Force Basura kag Task Force Disiplina. Membro man siya sang Oplan Linas nga according sa may mga order from the Office of City Mayor ang Action Brian kung may mga vacant lot sila no nga makita andra sa mga dalanon nga usually ginabuyan bala sa basura pwede nila Action Brian nga ma-convert into garden bala or beautification program para at least malikawan nga habuyan na sang basura or illegal dumping sa mga residente sining mga basura Action Brian. Dapat si barangay among may ara sang kwan dira dako man nga poder regarding sa action del kay mas lapit sila sa pumuluyo nila ano? Yes, Action Brian. Actually, pinagdagari kasi man nag-start ang Oplan Linas no nga kun Sunday nagatipon sila like mga market, mga major street
naton diri sa mga syudad sa Bacolod para gid lamang magpaninlo, no? So update naton sa Task Force Basura according diri kay Sir Julingo nga di nagaganhagan ng mga reklamo angot sa mga uncollected garbage diri sa mga syudad nga sunod diri sa Action Bryce ang gin-launch nila ang complaint center o kung pwede ka bala makatawag nga makareklamo kung wala trabaho nga basura sa 445-6579. May mga reklamo pagidman pero naghagan-hagan action Brian kumbayando nag-minimize ang mga complaints sa uncollected garbage since ang sining hotline number nag-operate 5 or 8 a.m. until 5 p.m. from Mondays to Fridays action Brian. Gintahayag man siniti bisan sako-sako siya sa Task Force Basura sa Uplan Linis ginaulayhon man nilang trabaho sa Task Force Disiplina in kaso nga may malabing nga mga persona nga nag-violate sang minimum health protocol ginarekta man nila panaway action Brian ini mga nagalapas sang minimum health protocol. So far may 12 ka mga individual nga ginsita no or ginhatagan diri sang first warning ang Task Force Basura bangod caught in the act nga naghaboy sang basura sa mga hindi bala authorized nga mga lugar action na Brian like mayara sa Taytay, kilid sang pader sang subdivision, sa area sang barangay 1, barangay 2, 14, 16 kadama action Brian sa mga lugar. Nagintang mention si Sir Julingo nga according sa yati kalabanan diri nga mga violators amo nila mga ginasakay sa tricycle o kon tricycle nga amo na do nagasay time action Brian ngati kung wala ka dira pasahero basi masuguan ka din ang mga buhis ng basura kag amo na action Brian ang pila ka mga nagkadakpan nga 12 ka mga individual. So far wala sang penalty nga gin-impose sila action Brian kay di first warning pa man lang. Ang ginobra diri sa Task Force Basura is gina-document kinakuan sang ngalan, litrato, hagang evidence action Brian. Ngayon kaso nga mag-commit sila for second offense, that's the time na nga ipatuman ang 500 pesos nga penalty kag or community service action Brian adri sa may syudad sang Bacolod. Good. Ano ang tingog ni Sir Walfredo Gilingo? Kung gusto mo, kita Uplan Linis, kada Sabado Domingo sa atong City Legal, atong Department of Public Services, DSO nga nagapanilig sila sa mga atong nagater, silting na sila. May mando man ang atong alkalde nga magpaganom sa mga tanom nga may beautification nga ang mga bikatlat himuon garden. Ang Uplan Linis, ang Uplan Linis, sir, bali regular din sir, every Saturday and Sunday. Yes, no, Saturday na siya. Kung isa Sunday, wala na. Pero once a week na siya implement. Kaya nagtukod man lang ito ng alkalde nga Uplan Linis. Nabilang Linis. Si Dwayne Amago, amo ng in-charge nila, no? Sa special team nga mga situate nga ang mga bikadlat. Member man kita din, no? Nga himuan nga garden. Putangan mga tanom para nga i-develop sa bala nga beautification ang sistema tinuan kay imot ang tanom para nga mahuya man ang aton mga kauturan mag-ula sang basura kung nakita nila nga may mga tanom nga garden. Action Brian na batahan si Sir Walfredo Gilingo, Head ng Task Force Basura, miyembro sa Uplan Linis, headman sang Task Force Disiplina Action Brian. Nga subong lang lang dumduman Action Dale man. Kaya mga Action Brian tikis ang mga netizens gina-express na through social media kining mga uncollected garbage kikti amo na kung may makita niyo mga basura kuha sa litrato i-post sa Facebook padawan caption at iba diri ginatagpadi kaning mga city officials kag sa time nga maktuan base amo ni ang Action Brian ang kabangdanan kung nga ami mga ginampang forma no nga ginatukod nga mga grupo para ma-address ang ini nga mga concern Action Brian. Hopefully maging consistent ang implementation kag tayo yon Action Brian ang pagpatuman sinidri sa may Bacolod City. Si Barangay Kapitan da tulotindog man kamo da kagwa-guwa ka maglibot-libot da sa komunidad nyo kay hindi man naton pwede isalig tanan sa city nila Action Dale. Correct, Action Brian. Kag di ang blakon usually ng Domingo, day off ni kunhan sa mga personnel ni sang GSO, City Legal Office, kag GSO, DPS. Di am na naga-extra work sila Action Brian para order man nimo sa office of the city mayor. Kung ako lang ni palantawan di si Sir Yulingo, dapat yan mga kuan ni siya dapat kung ibutangin man da siya hindi kay
siya gid mismo sa gikabaka-baka na kundi dapat mang-check na lang ni siya. Dapat si kapitan na may dako nga poder kay iya na iya barangay. Maluoy man tani kay Sir Yulinggo, task force disiplina na, task force basura pa, miyembro pagid sa Linis Action Del, di ba? Oh. Tanan siya na. Doon ano tayo na Sambray, Sir Julingo. May lang ganiti maka-accommodate pa siya sa mga media interview kag makahatag man sang update regarding sang sining mga development sa mga task forces kaya ginatukod sang Bacolod LGU. Kaya nabutang de karon yang ang city na lang gidyaga trabaho tanan-tanan ning barangay gaano na lang sila iya nga ang basura ara dang pumuluyo nila for public consumption man ni imagine mo na matinlo mo na Action Dale or mabutangan mo pananom dali ka green man ang palibot nyo barangay nyo man na. Iya sa Siyempre kay isa pa mga barangay officials man sila ni ang nakahibalo or familiar gid sa lugar. Si Kwan si barangay Kagawad na Black Cup sugu-sugu aman. Correct, Action Brian. hindi lang kay nagauyat sila sang kun ano nga komitiba dira, dapat kwan na sila ya inang Wilver sa tanan nga trabaho da, hindi lang kay kun anong committee on sports siya, committee on labi na gid subong. Way man ta mga sports nga mga hampang Action Dale. Abi si Kagawad da sa committee on sports kwan ana i-divert anen trabaho ya sa lain abi nga trabaho abi Action Dale, Yes, para kada Action Brian. Kumbaga may mga yung mga changes Action Brian sila sa mga trabaho. Pero may buligan at trabaho ang concern sa palibot sa environment. Kag dati special action bribe para at least malasan pagida ang mga reklamo kag ma-address no kay ti ang syudad aside ng sako ini sa COVID-19 response at ginaatupag pagid no ang ini nga mga butang nga supposed to be manguna gitani ang barangay. Correct. Action Brian, may mga balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo, Action Dale Salazar. Mga ka-action sa rin kaman sa Pinas, labuton ka sa ngaong balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio City Hall Report. Action Firing Line. Salamat Action Dale, balita gikan sa syudad sang City Hall. Action Firing Line. May gayuhom di sa akon nagateksto ang 11 to 4 kunong curfew bla. Siya daw ay manyaga curfew ng Bacolod. Hindi ara. Ara may ara. Ang iba na guro nga nagalinagaw sa 10 oras nga ina. Ara na sila sa mga essentials na sila. Ang iba na nagalibod-libod, ang iba na ara sa call center, ang iban ara sa mga merkado bla, no? Nga naga-standby na dadaan bla. Ate may ara gid man niya sa mong ng iban nga nagalagaw-lagaw gid lang nga way man sang importante bla. Galing kiti jutay abing men naton na sa Bacolod. Kapulisan naton hindi naman ni sila masulusol todo kay sa pagkalapad man sa ila sini nasakupan. Action Firing Line. Las 11 to las 4 ang curfew gihapon. Wala na liwat no mga ka-aksyon. Parte nila sa basura. Matyagan ko blang mga kapitan subong nagapungko na lang ginisla ya. Action Firing Line. Tani guro mga kapitan tada, inyo na ni trabaho mo sa inyo barangay da ini mga cleanliness nga ini, di ba sir 28 sir? Cleanliness nga ini or di gani inyo na ni trabaho ang mga pahimo da sang garden da sa inyo sini nga mga empty nga mga lote dira o hindi ta pang isalig tanan sa syudad kay pareyo ni subong. Syudad lang sa ligan mo da iya, kadahmo man isang trabaho nila. Action Firing Line. O tulog-agwa makamo tindog dapat inyo na niya project sa mga barangay da o kung i-project ginman ni kapitan o ni mayor dapat si mayor malili na lang sa inyo da kag mag-check babi kumustang project nyo da ay susko ang iban iya dawaay na lang gidya sa paklabi na gidya kung kontrapartido. Talagi lang may baybas tangaton sa nga patrol gin padulungan with Action John Diaz. Action John, may gabi. Action na bray sa anay preso o kanadakpan na bangod sa illegal nga droga ang liwat kanadakpan sa mga kapulisan sa station number 7 sila baybas operation sa nga kabeo diri sa area naman sang Purok Kabugwason barangay Mansilingan syudad sang Bacolod Action Bray mga napulo man ka gramo so sang ginasuspectuan Shabu mga duha ka bulto sa sobra ang na-recover sa mga kapulisan ginaburbanta nagabalor malapit 70,000 ka pesos aksyon na Bray. Ang apelyido sinibra nakuha ko certain Baldumar ang apelyido mga more or less 47 years old din siya
ang exact name yan garon kay do perot laman ni ayo yung tawag diri sa mga residente. Aha. Ibalo naton sa kapulisan ang matutuod yung sini nga pangalan aksyon na Bray. Kag kung sa di ginakwa ang iya nga supply sang illegal nga droga o kung sino naman ni ang nagatuduso kag nagasugo sa iya aksyon Bray. Flash report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action Champions kan kasaling sa tutarang nga maka-aksyon sa ring mga bahin sa Pinas laboton ka sa mga balita sa serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Sa gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. Aksyon Radyo. Aksyon Firing Line. Salamat Patrol, balita gikan sa Barangay Mansilingan. Sige, balikan tang iba naton nga mga isyo karon sa aton sa nga pagpangalagan. Check naton Patrol karon liwata. Pagbalik naton, kumustahon ta ano nini ang bangigay sang BJMP kag Bacolod City Police Office, especially ang Police Station number 8 yang COP mga ka-aksyon do may meeting na sila kagabi. Aksyon Firing Line. Kag ang Greyhound kaina operation sa BJMP damo gid ang nagkalakitan didto galing mga kudkuran. Aksyon Firing Line. Na-check pa naton gani ang spokesperson sa BJMP diri sa Region 6 magka-aksyon kabay pangamalambot naton subong iyang nga gabi. Aksyon Firing Line. Pero antes pa naman mga ka-aksyon ang tanan gina-endorso naton sa inyo ang bloater na Plus Herbal Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag.
Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa siningang henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo nadulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko.
Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. That Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsiwas nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod, ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action. Time, las 8:22 na. Action Firing Line. Antes pa naman liwat sa report ng Patrol DTX 500 capsule o galion tang pag-inom sa Ikaduha nga flash report sa mga gabi sa Patrol. Action John, Patrol may gabi. isa ka shooting incident action bray ang nagluntad diri sa bahin sa Purok Riverside sakop sa barangay Banago sulad sang Bacolod kung sa riin subong nga mga tinion ining lalaki ang nagahamyangon nagahapa no sa kilid sining isa ka pika-pika action bray. Para sa tumatag palamati, kung madumduman mo ito bilang babae nga ginluthang sa sulod sang isa ka komputeran, anti sinaksyon bray may likuan di pa wala. Ari lang gid sa walay action bray no diri ba nagluntad ining shooting incident subong nga gabi at barang may alagyan ka nga taytay nga himo sa kawayan hindi ka action bray ka palayo pa may pika-pika diri sa suba diri lang ginluthang ining lalaki subong nga gabi why sa sang bayo no sa babaw hindi naka-short ini siya nga do nagaduag sang khaki or brown sa aton abi nga pulong mas kilala ining color action bay nakatsinelas nga nagaduag sang itom nga may ribiti nga puti no mo may strap abi nga puti action na bray ang iya lawas kagang ulo ara sa semento sining pika-pika ang iya sa diri nga tiil ang paaya ari diri sa may duta no action na Brian subong nga gabi. Makita man rin naton nga ining area medyo siguro kay wala masyado sa nga taho manong kay nanong detail man sarot lang ang nakita rin nila din sila man ang taga dari sa area manang may gabi nang kilala mo na hindi niya kilala okay meaning pangayaw na da i-check na rin kung kilala din nila kay why di masyado taos plibot nung anong alias ni Nong hindi nyo kilala bago lang ka mo din nagsaylo hindi na mga tabi katabok diri sa may piyak na dalan kay bilog yun nga dalan nagsombra sarado ginsradaan sang mga kapulisana bangod man of course nga ongoing diri no ang ilang investigation pero based sa information ang suspect ni diri do di siya magyapon nga manera nga pag tiro aksyon na bray no why pag further details ang kaprisan kung ano ang natabo antes pa man sining krimen sa mga gabi pasensya to mga Facebook live viewers kay medyo ina dring aton nga signala pero subong may ari di balay tani pwede naton ipamangkutan galing kaya mula na blang ang problema why sarado man ining balay nga diskilid pero damo tao subong da no diri lang sa may ulunhan sa may taytay dampid diri so nagapinonsok action Brian diri nagapiner ining mga residente diri no subong gabi. Pero ang investigador nakagwabi ang sa station number 3 ang Cototatibelio kung may nakakilala diri sa ila action na Brian pang dito pang basi may nakakilala di ba no nga mga residente sa area may live pero action investigador sir why ka live action dyan no ara live action sige basi makuha mo na action James masulod mo da sino ara sa mutan nyo okay check tabi kay Sir Motanyo Lieutenant Montalño no amo ni ang Deputy Station Commander sa Station number 3 balot na yung pangalan kay damo ginaga
pamangkot subong nga gabi sa identity sining lalaki action na Bray, no? Nga ginatiro subong nga gabi. Sino na sa ngalan niya? Kilala niyo? Gaboy? Gaboy? Ano ngalan niya? Gaboy? Taga diri na sa? Pangayaw? Ha? So din, amo na nga balay man, no? Sa piyak dito sa Damping Arkila? Gaboy. Ano pila kalupok ginanambat yan nyo? Sa langged? Sa kalupok lang? Ang suspect rin naglabay. Pagbalik. Isa lang ikalupok ko batihan nyo. Amor doon na tabo. Kita nyo tambana. Sige. Ang suspect wala ka makita kundi sa naglusot, tinaglabay. Sa piyak. May lagyan man to sa piyak. Okay, may lulutsan man to. Pero paano na to na pa GK Village? Riverside Japon sa Gwa. Okay. Kung magpagwa ka pa Riverside Japon nga area. Action na Bray, no? Hindi na maglapos na sa Talisay? Hindi lang action Bray sa may Taytay, bla? Okay. Sa may Pulo Banago, Dampi. Dali lang ni ang ining shooting incident na nagbuntad sa mga gabi. Si Sir, hindi pa available pero initial statement, dali ka nagwa tabi pang, inailang pa ka na gulasot, i-check ka si Sir Montaño or dito sa sa mga taga DRRMO. Ay, sorry ma'am, may gabi. Kung may ara sila initial details or name, no? Sining biktima sa mga gabi. Action na Bray. Arabio, may ano na siya? Ano sa pamilya? Ay, hindi. Wala di may gabi. Hello, good evening. May gabi. Okay. Check the direction na Bray. Take your time lang siya dyan. May mga wala din mga pamilya niya ng victim. Wala. Mangayaw. Okay. Okay. Ari din si Sir Montaño, pero Gastorya, Sakshan Bray. Sining tag-iya sa isa katsangge nga may mo nila makuhaan plus ang contact numbers ng imata sining dinlothan kay based on information nga ton nga nabato na pangayaw inisya, no? But silingon di sa taga-diri. Hindi sa taga barangay Banago or nag-aakila lagi lamang diri siya. And even the suspect hindi naton di clear kay even na mga residente diri kay nagina pero pamangkot naton na wala sila sang ideya hindi sila makatong information kung paano kid nagluntad ining shooting incident. Pero kung taon naton ari sa Gwa no sang iyang ginaistaran o kung ginatiniran action Bray ining victim sang gintiro subong gabi, no? Ari kami tigapon sa tubang sining Tiangge. Kay ginaangan nga naton si Sir Montaño. Basi may matag sa nato sa aton nga initial nga statement miangot sining shooting incident. Pero sa lahat action Bray, sila pamangkot na kita sa area sa Purok Riverside, barangay Banago, Sulad, Sumbacolod. Isa lalaki. Na-declare naman, may declaration na ding DRRMO sa medical bulletin sining lalaki. Kaya tigibot ang to gani isang police line. Wala naman nilagin tandog, wala naman nilagin na dala aksyon na Bray, no? Sa may hospital ining lalaki mismo, no? Aksyon na Brian. May live siya. Ma-relive lang kalawat aksyon Bray na auto daton nga live. Okay, sige. Okay. Ma-relive ako dito sa area. Kung anong area action diyan? Medyo madulom gidang area, madulom. Dulom diri. Damo pa malayagid, no? Damo pa diri ikit-ikit tapos dikit-dikit ang ilang padera. Sang ilang mga balay action na Bray. And then ang mga tao in terms of tao damo kid. Ma'am, no signs of life naman. Wala na. Okay. No signs of life na. Ang ining victim based no sa sa PRRMO pag-check nila action na Bray sa mga gabi. Ari Sir Montaño kung ari diri sa initial nga pagkapayag action Bray. Sir, anong ngalan niya? Isang victim. Anong initial, sir?
Rene Campos. Ay, may gabi. Rene Campos. Okay, sir. Initial lang Rene Campos. Oo. Rene Campos, action Brian, no? Ang pangalan, sining victim. Paano nila nabalaan? May ID, may ID. Ginpamangkot na rin nila sa area ang pangalan. May nakakilala man, ang matong may giprayuan silang contact number. May mo sa ginarentahan, sining lalaki, no? So, action Bray. Ang initial statement na ton, salawat ang pangalan, sining ginuthang subong nga gabi. Aha. Amari kay certain Rene Campos, action Bray. Do kwan ni gali, do kay skinita laning lugar action dyan, no? Oo. Iskinita gini kay pag sulod mo rin sa may highway ka, mayara ka agyan nga mga kawayanan o kung kawayan sa nga taytay. Mga most likely ang distance in action Bray mga 10 meters, no? Footwalk gali niho. Do footwalk lang. Hindi meron siya nga do alagyan ka nga tika-tika, skiled. Na diri ka malusot action Bray. So diri ang shooting incident na guntad subong nga gabi. So far ba na magka-action ang pinaka-latest update investigasyon diri, no? Karon idolong naton kumako na to sa pagpayag sa Police Lieutenant Montaño, ang Deputy Station Commander sa Station number 3. Sige, ibo ko lang siya dyan ang akon commercial balikan tagid kada basi may panibago, may pamilya bla. Yes, flash report gikan sa patrol ang taglibot sa Bakabdaksyon Jantias kan nagasalig sa totarang maka-aksyon sa ring kamangabahin sa Pinas. Laboton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa Bakabdaksyon Radyo. Salamat sa patrol, ano? Ikaduha nga flash report sa buong gabi sa area sang Barangay Banago sining shooting incident. Patay! Kwerte yang nga sitwasyon ga hibi ang sibana kung wa isang tumba dis Bacolod. Ano naman ayhan ining sa likod sining pagpanglutang. Action firing line. Sige, balikan ko gid ang patrol karon. May Rene Campos na to ang initial nga ngalan mga kaksyon taga diin gid ini siya. Nagarinta lang kuno ini. Oo, anong sahi nga pagpatay sini may ara pa bala sang mga tawag naton sina may ara pa bala sang inaway dire, naglinalisay pa, may rambol pa, or ini siya ginluthang ginlamang. Pagbalik naton karon dugudugayan, di ka magalin dira ini nga bahin sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton sang Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, may gabilang kay Joshua Bia, nag-monitor, tamyaw niya lang kuno si Kumari Vanessa kag Kumari Jinky Dayalagdon. Isto kuning Mary Rose Clarian, nag-monitor man. God bless man, stay safe, ano? Ralston Zaragoza, may gabi action Bry, monitor lang. Jim Canas, nag-monitor sa Iloilo City. Ariel Kabata, action Bry, monitor lang kami FB Live. Greet ko lang wife ko ni Lida Kabatak from Ariel Kabatak sa FJE Village, La Carlota City. Dari Pastrana, good evening, Brian, monitor from Barangay 5, Bacolod. Tama ka sa mga sa mo obserbasyon. May mga barangay officials nga gapahimuyong na lang, labi kong last term nila. Damo gina sila. Ang iban daw ay magani last term na, pero tamaran gid balayaw. Ila na niya kwan mo, ila na niya dapat na iya trabaho ang mga pulupaninlo na di kay isalig tatanan sa syudad. Ang syudad ko mga daw kadako na ni sang ilang trabaho. If may aragin man sa mga cleanliness abi or clean and green program si city, ang watch out gyapon da among barangay, bausus ko. Ida Ramos, Action Bry, may nag-agi sa FB ko sa diin to nag-dance-dance si Mayor Bingman. O, sa diin guruman.
base sa NGC gro, gapinulas la. Rosalina Arellano Espadero, ara man naga-monitor sa Banwa sang Morsya. Si Nicanor Tikala. Elizabeth Gamala, ara man, thank you, gid, God bless. Lilia Taton, God bless man, may gabi. Okay. Si Barky Tribe nagapanghagad panyapon. Naha. Sige, balikan tang iban karon, las 8:37. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong mga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong mga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas ang kamot antes kag pagkatapos ang kaon
kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako ba si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinalanon sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala ikang napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radio Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radio Bacolod. The Candidates Forum. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radio Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato
sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy. Brian Morden, Aksyon Firing Line. Sige, while ginaplastar tang patrol si Matrion, i-greet ta lang sang mayong gabi si Sir Sunny Boy Magsipok, no? Upod siya sining asawa. Bao last year ni ang tawag gini sang iyang asawa, girlfriend pa lang, ano? Subong asawa na gid si Rogeline Magaksyon. Madamo gid kuno nga salamat sa Aksyon Radio sa pagpili sang ila pinasahi nga gugma sa kay Aksyon Tita Wilma Sugaton. Aksyon Firing Line. Meaning kamo nagkampiyon, tumatagingting ato nga 5,000 pesos mo, pila to? Baho, pero tino. Maayo sila, sige. Mayo gid na, kung may mga ulo istorya kamo parte sa kabuhay niya. Good evening, Sir Brian. Monitor lang kami pirmi sa Cambaros. Tamyaw ko lang sila ni Angel Miko Koykoy, si Zairen Galinia. Sige, salamat gidrasin niya. Alright, sige. Good evening, Sir Brian. Ano ni ang Noseko man? Ligad tag 6 ang kilowatts, tag 6 ang kilowatts. Subong ya tag 14 na. Pinagusto lang sila. Tag 6 do kabrato na gid no. Pero nag 14. Action Brian, good evening. Tamyaw ko lang friend ko na si Alma Matos ang nagatamyaw Yolanda Pasamante. Sige. Sir, security na nagpatay sina, nagsirit na. Minor gali hala pamatay kag malagyo. Ano? Check tabing patrol abe kung anong suspect sini kay ano may security. Pero check na to abe. Aksyon Firing Line. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Action dyan, anong latest action dyan? Aksyon na Bryce sa subong matinion, diri sa area nakabot na ang katapos ng scene of the crime operative o Consoko nga nagkakandak sa investigasyon sinino. I think may ara na lead ang kapulisan sa kung sino ang suspect sining nagatiro no sining kay Campos Aksyon na Bryce. May nagtimbre gani ding security kunong suspect pero check tananay. Taga dito sa East Gobra. Oh, confirm gali. Oo, amo na Aksyon Bryce. Taga dito dumping area. Okay. Amo man ang information ang suspect may trabaho in dito Gobra sa eastern portion sa Bacolod. Based sa information Aksyon Bryce nga tondri nga nabaton. Pero most likely may ara naman ni lead ang kapulisan. Kag ang update sini no initial na kung posibilidad nga masulbar ang kaso Aksyon Bryce. Kay within reach no sang police ining mga boundaries ining investigasyon subong gabi. Sang aton nga mga kapulisan. Anong initial kuno nga motibo man? Basit yung matiyema nila Aksyon Bryce. May daan silang pag-irinaway amo naguro nga rason kung nagluntad ining pagpanglutang sa mga gabi. Pero ang manera sa kung paano kintiro, gina-check pa na kay Steven ang police hindi pag-confirm. Kabalo Aksyon Bryce sa mga gabi on duty si Police Lieutenant Montaño. Pero kibot-fugod pinagulot sa pati Diyos si Police Captain Armelin Vargas. Ada sa? Isa nagnagaw sa Batsi. Kaya nag-responde diri sa Aksyon Bryce. Kabalo kagin-deploy na yung mga tao kaya gusto nila masulbar ang kaso. Right, tonight, no? Nga masulbar gila ng kaso, mahibaruan ang suspect, madakpan. So, di na subong si Ma'am Vargas gali? Patron? Dili na sa Bakapre.
Backup 3 sa subong na. Halin Saling sa hepe. halin sa kwan, halin sa handumanan, no? Hindi. Wala na sa Action Bright kaya naduduman nag-schooling siya. Okay. Oo. After schooling, nag-standby sa Action Bright. So dira na siya. Sabi kay Ma'am Vargas, Action Sige. Bright. Ma'am, mayong gabi. Lahat sa Action Radio with Action Bright, Ma'am. Ngayong gabi, ma'am. Ma'am, inisa lang, ang victim, sino ma'am? Bali ang aton nga victim amo si Rene Campos. Isa ka truck driver. Isa ka driver sang Turco. Mo pa lang na initial sa nga information sa iya kay tigin ako na continuous ko man atong investigation ang iya nga family do wala pa diri since mag-rent lang siya diri sa ini nga lugar. Diri sa Bacolod, Obra, gali ma'am. Ang victim. Hindi ko pa na siya ma-confirm kay ang nasulat diri driver siya. Ma'am, confirm na naman status sino? Patay na kini. So according sa sa rescue nga nagsusundi diri kagina, no signs of life na siya. Okay, subot silang patay. Tapos ma'am, ang iba ng mga manera ongoing pa investigation, like paano gipatay, Oo, ano to ang ating nga motibo karo continue pa kaya pag kani ato na soko to natin nga investigador nagakuha pa man sang detalye sa posible nga mga madugang tanga information regarding sa sining insidente. Pero may mga witnesses ma'am. May mga witness man kita. Kag actually identified naman ang suspect pero karon ta lang paano kay hot pursuit pa kami. Pero Okay. ang trabaho lang sa suspect, abe, bisan wala ngalan. Ma'am, di ba may ara ka mo identity ng suspect? Like ang work niya, taga-dari man siya, ano ma'am? Karon lang sa Sige. hardcore. Okay, mama. I understand. Sige, ma'am. Thank you, kid, no? Kay ongoing pa sila Action Bright, no? Sige, at least natagda sa kapulisan naton, ining ilang investigasyon sa mga gabi. Pero at least mo to confirmed, according kay Police Captain Alvin Vargas, patay ining si Rene Campos sa pagpangluthang nga nagdudod sa mga gabi. Ang suspect, ongoing pa ilang hot pursuit operation diri sa lugar Action na Bright. Amo na pinaka-latest update development. Pamilya, no? Way pa pamilya, no? Why pa mo nang ginawatulat nila. Kay duging contact na nilang family Action Bright. Pabalo sa sitwasyon kay imtangan sa nilay mata. So makadto diri sa area. Sige. Amo nagsulod diri latest update sitwasyon diri sa area sang Purok Riverside, Barangay Banago sulod sang Bacolod. Report ikan sa patrol ang tagdulot sa Bacolod Action Jan Diaz. Kaya nagasiring sa tatanan niya maka-aksyon sa rin kamanirahin sa Pinas. Labaton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Firing Line. Salamat Action John. Update dira sa shooting incident isa ka driver sang Indian National. According iya sa Police Station number 3 Chief of Police mga kaksyon. Action Firing Line. Ang motibo kag ang suspect balaan ta ni karon. Ang motibo kag suspect may may pangalan ng PNP pero may ara pa sa hot pursuit operation so karunan lang ni mga kaksyon. Action Firing Line. Basta initially isa ka security guard ang suspect pero subject for validation pa na and confirmation kung ano ginang trabaho niya sini. Action Firing Line. Amo na lang niya kasimple yung magpamatay tao, gamay diferensya dayon kagabot sa ilang mga armas luthang, no? Do may ara man kita kumilik gun ban, checkpoint, ano active pang PNP ta? Action Firing Line. Ang pulis taya permi gid patigayon sang checkpoint. Ang problema lang dira, ang namin ko ini mga suspect nga may bit-bit nga mga armas. Way man isla galabay kung may checkpoint mo tanda man isla. Action Firing Line. Pero tidra sa kalibliban sang Riverside, Banago, I doubt kung may pulis pa nga nagasuot-suot sa mo sa nga mauras. Action Firing Line. Dapat butangan na data substation mo, no? Dapat may substation na kag butangan pulis bitag duha ka bilog every time. Tapos plus ang mga organic man nga mga tanod sang barangay para at least mga secure ang area kay ang suyupay, hindi man ang bilog ang Banago, pero ang Banago, starring permi kon droga man pagambalan. Action Firing Line. Pinatsanay, binunanay, lutanganay, ang Banago ng biro, kinawatay, ara man da. Di dapat ang pinakasolusyon na substation
butangan ta pulis mga kaksyon. Action firing line. Las 8:56 sa aton sini nga pagpangalagad mao kanugon sa report ni Action Eden bagikan sa Bacolod City Police Office kay may update ato tani sang parte binangigay sang BJMP kag BCPO Police Station 8. Action firing line. Pero nagpakuan na to, nag-apology, public apology na si Sir Puerto Magkaksyon regarding sini. May statement ko tani to si Kwan mo, ang director sa Bacolod, si Police Colonel Kwan, Joseph Martir, ano? May ara to siya advice nga next time magpa-interview ang COP naton maghalong gid. Action firing line. Di kon kasugid mo lang tuod ang tao nga bing punggan ta naman. Ang matudtuod lang bala. Bisan ano nga kwan bla tani kung anong matuod mo na ni pagwa. Action firing line. Oo, pwerte. Sige. Hindi ta na magpadayunon pa. Drive safe mag-action. Action Bry. May lang galing nga pagpamati sa mga security guards sa La Carlota City College sa kaya SG Siando Viluses Parcon Guillermo naga-monitor. Sige. Si Junel Halyorina araman naga-monitor sa Isabela and si Ayan Ruiz Action Bry monitor kami ni Ayan Ruiz sa roadside Tangob. Salamat. Si Sir Kaloy Sales dan family sa Aningda sa Tangob. Salamat man ukon pahanukoy. Rona Rihida Trava good evening Action Bry. Salamat man Action Radio sa Mi Amor ni Tita Wilma Sugaton ngani man. Walking Armory naga-monitor man sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon. Action firing line. Sige, si Tita Ida Riosura sa Murcia naga-monitor man sa aton sini nga pagpangalagad subong nga gabi. Pabwasantang iban nga mga balita mga kaksyon o karon sa gabi bantayan with Action Marlon Herabias Action Night Patrol. Action firing line. Hindi naman sa Action Brian Morden nagapasalamat gid mga kaksyon kung maghilibati kita sa buwas sa mamagyapon ng istasyon kag oras. Mga kaksyon sa din ka man sa Pinas labuton ka sa amon balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night.